Yan sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapaguna ang mga pangulong dinaran sa mga balita lokal, nagkalamatay sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental bangod sa Bagyo Odette at nagdakta sa masobra 60. Banwas ang Kawayan kag Isabela nagdeklara sa state of calamity. Sa balita nasyonal, 75 nagkalamatay matapos ang paglaslas sang Bagyo Odette. Gobyerno nagpain sang 2 bilyones pesos nga pondo para sa mga lugar nga apektado sang Bagyo Odette. Maayong aga Bacolod, mga agabalugabahin sa Western Visayas. Karang adlaw Lunes, December 20, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton akong balita lokal, pagkatapos lamang sila. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy, and happy Monday. Yes, happy Monday. And it's only 5 days to go until Christmas. Yes. Signo, sa Sabado, si Ben pa mo. Gani man. Sa Sabado. 5 na lang gidya, perti, no? Sa Sabado, si Ben pa, no? Ah. Anyway, sa aton nga mga ka-aksyon dira, ano sumong gani siya, December 20, no? Yes. Medyo Monday. damo pa ni mga kwanya, damo pa ni mga ano gani pa na mga Christmas parties, mga gatherings, mga get together, no? So sa aton dira yung mga ka-aksyon sa EFC Balaction Doors, no? Remind na sila. Yes, tomorrow. Tanay kita buwas ha. Why na ni si why hindi ka upod sa atong si Odette ah. Oh, gani bus. man. Mayo man na, at least tawhay. Nagligad begin postpone naton kay mo punta ni si Odette no hindi na siya Oh, pupugda. hindi na dit, aki. Hindi, nasubong nagsunggod siya, nagwa na lang Nagwa siya. na lang siya. Sige na lang. Oh. Good morning na sa aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook. Share kita mga ka-aksyon ha sa aton nga live FB ha, sa aton FB live. Ha, sa kay Jacqueline Marino, good morning dira. Eileen Sareño. Kag Ruby Fokihara. Dali lang. Sakay si Ruby is from Japan, di ba? Si Lester Ray Benitez, good morning dira sa imo. Kag thank you gid sa stars. 200 stars ngin padala liwat ni Lester Ray halin sa Auckland, New Zealand. Yes, salamat, Gid. Sige, Action Doors today. Go. Good morning man kay Miss Jinky Dialagdon. Happy Monday morning, Action Boy and Action Dorel. Kag kay Mr. Beboy Villasor, Star Mayo and Doc Mat Mayo. Kag hindi ko di mabasa ang sugpon. Liw ko tabi Action Boy. Oo, kay Noel Amar, kay King, Akon Lily King, Raymar Swatu Imperial, Alma Oligon, kag Sirela Samar Aguilion. Okay. By the way, sa kay Kwan Bla, kay Miss Jinky, Ay. thank you gida sa imo nga gin Yes. padala. Miss Jinky, thank you so much. Nakakwan mo na, ano mo na? Natilawan ko na. Namin Nga, no? gusto ko ni mabalaan kung di niya to gina-order. Oo, in fairness. Salamat gid Miss Jinky sa ham. Ham. Paano nag-ham? Gusto ko Sa mabalaan ham. tani kung di niya to gin-order, Blau. Ilan do ka damol sa ako niya face mask ha. Hindi ko mabatian akong kaugalingon mismo ha. Hindi ko mismo kabati. Joy, okay lang man Joy. Okay lang ko no. Yes na lang ko no. Sige, So thank you so much Miss Jinky. Namit kagapon ko lang natilawan Action Boy. Ako actually wala pa pero ang si Renz mong nagambal. Basta si Renz na magambal nga namin na siya. Correct. Namit gid man natilawan ko Gusto ko kagapon. mabalaan kung diin to sa gina-order. Kaya hindi to sa mga usual brands eh. Di ko ba si homemade to siya? Ano man? Amot
Basi homemade. Tanong tabi. Pa-share naman, Miss Jinky, kung di mo ginbaka. Kay kanamit, no? Action Oo, boy. correct, Salamat, correct. gid Salamat, liwat, gid, Miss ah. Jinky, Dialagdon. Vilma Ejercito at Tia Kim Riman, good morning. Standby na sa mga balita lokal. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, patay ang isa 41 anyos nga persona sa probinsya sang Negros Oriental bangod sang Baguio Odette. Sa datos sang Negros Oriental Police Provincial Office, 11 dire ang gikan sa syudad sang Bais, 7 sa Bindoy, 5 sa Mabinay, 4 sa Manuyod, 3 sa syudad sang Gilungan, 2 sa Dawin, Himalalod kag Bayawan, kag isa sa Bakong, Kanlaon, Dumaguete, Tanay kag Tayasan. Samtang 33 naman ang padaging napangita sa Negros Oriental. 19 sa 33 nga missing ang sa syudad sa Bais, 7 sa Bindoy, 4 sa Mabinay, kag 3 sa Manuyod. Nagdangat naman sa 57 ang pilason bangod sang bagyo sa diin 16 dire, ang gikan sa Manuyod, 15 sa Bais, 14 sa Bindoy, 3 sa Mabinay, kag San Jose, 2 sa Ayungon kag Kanlaon, kag isa sa Bakong kag Tanay. Ginkumpirmahan ni NOCPO spokesperson, Police Lieutenant Abigail Dinasco, nga sa listahan sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagdangat na sa 20 ka mga persona ang nagkalamatay. Tugas ang Bagyo Odette sa din 13 sa mga napatay ang nagikan sa syudad sang Sipalay, samtang 25 ang missing, kaga 15 ang napilasan. Sa karon nagapadayon pa ang search and rescue operation sa mga kapulisan upod sa DRRMO, Coast Guard, kay iban pa nga mga volunteer rescue group sa syudad sang Sipalay, kay iban pa nga lugar sa sur nga labing apektado sang Bagyo Odette. Gindeklara naman ang state of calamity sa banwa sang Isabela bangod sa epekto nga ginadulot ni Bagyong Odette. Sa official Facebook post ng LGU Isabela, ginpahayag nga nagpatawag sa Emergency Disaster Risk Reduction and Management Council meeting si Mayor Irene Montilla kay talakay ang epekto sang bagyo. Kalakip sa ginsapol sang alkalde ang mga kapitan sang barangay, mga department heads kag national employees. Nagahingi naman si Montilla sa publiko nga mag-isa para mabuligan ang mga residente nga apektado sang Bagyo Odette. Nagdeklara man sing state of calamity ang banwa sang Kawayan, Negros Occidental bangod sa kalitan sang Bagyo Odette. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpayag ni Mayor John Ray Tabuhara ang deklarasyon ng ginpatigayon sa Disyembre 19, 2021 matapos madeterminar ang inisyal nga kalitan sang bagyo. Sa datos ng alkalde, tanan nga 25 ka mga barangay sa banwa apektado sang bagyo. Base naman sa initial damage assessment, masobra 2,000 ka hektarya o kon 53.34% sa total area sa mga humayan, 40% sang kalubihan, 70% sang kapahuan, 60% sang high value crops, kag 200 hektarya sang kasagingan ang nahalitan. Sa karon suno kay Tabuhara, iya pa ginahulat ang report angot sa kalitan sang bagyo sa mga kasapatan. Ginpasalamatan man sa alkalde ang bulig nga ginpadala sa nagkalain-laing ahensya sang gobyerno kag pribado nga sektor. Sa masunod nga semana, paghahambalan sang lokal nga gobyerno ang plano nga pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga apektado nga pamilya. 10,898 kamapuluyan ang nahalitan sang Bagyo Odette sa banwa sang Kawayan. Sa datos nga ginpresentar ni Mayor John Ray Tabuhara sa Aksyon Radio Bacolod, nga napitsahan Disyembre 19 at 2021, 7,357 sa may ang partially damaged kag 3,541 ang totally destroyed. May 34,956 man ka mga individual ang apektado, nga lunsay gin-evacuate antes man madalaslas ang bagyo sa naligid nga Biyernes. Apang Domingo, Disyembre 19, sila ang naghalina sa mga evacuation centers na nabalik sila puluyan agud manghimo sa mga kagamitan nga pwede pa mapuslan. Duha pa sa alkalde, isa lamang ka persona nga taga-barangay Tao-Tao ang napatay matapos matupan sa natumba kahoy.
Gipasiguro man ni Tabohara nga pwede na maagyan na madalan pakadto sa Sipalay kag Hinubaan matapos ang clearing operations. Nagpahayag sa kabalakang alkalde nga madugangan ang kadakuon sang kalitan bangon badamo pa sa mga barangay ang wala makasumeter sang datos sa tugas sang kabudlayan sa komunikasyon. Ginbisita man kahapon nga adlaw Disyembre 19, 2021 ni Chief PNP Police General Junardo Carlos ang probinsya sa Negros Occidental matapos ang paglaslas sang Bagyo Odette. Kasunod sa pagbisita sa PNP Chief, nagpatigayon man sa aerial survey sa Southern Negros si Junardo o kon si Carlos sakay sa PNP helicopter sa tuyo nga baloon kag usisaon ang sitwasyon sa malabing apektado nga lugar. Kadungan sa command visit ni Junardo may kangtanan sa Bagyo Odette, ginsapol sini sa sulod sa Negros Occidental Police Provincial Office ang tanan nga matagas nga opisyal sa PNP Region 6, NOCPO, BCPO, kag iban pa kagagin palabot ang naging aksyon sa mga kapulisan sa natabo nga kalamidad. May kabilugan man nga 75 na kalamatay matapos ang paglaslas sang Bagyo Odette. Samtang gobyerno nakapahinas ang 2 bilyon pesos nga pondo para sa mga lugar nga apektado sang bagyo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sa habon nga epektibo garanti Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Account Kuning. Ang imo account. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa... Sige, di na to Action Doors na tandaan mo na. Kaya ano ka na to, Action Boy, kay Atia Kim Eriman, daw siya tong last mo gintamyaw.
Okay. Dra ka na kay Giselle Ampon Ramos, good morning. Tamyaw ko lang family Ramos Ampon, si Giselle Ampon gali ni taga Namulo. Namulo? Namulo? Namulo man. Tamyaw ko lang mega ko si Lucy Sa Namulo gali. Di na Namulo. Gawro sa lapit ko sa namasyam. Ay kalay. Sige. Kay Beth, di na to. Wait, kay Beth Tumangan, good morning man. Watching live here. Sam talaga pangape. Keep safe, everyone. God bless us all. Miss Jinky, Jinky de Lagdon si Say Kana, ko. si Lulet kag si Joe de Lagdon kay sa pamilya dira ni Miss Jinky. Good morning sa inyo dira sa DSB. Homa Lumena, Arsenio Yoraoba Jr. Good morning man. Sa binalbagan na siya, no? Kay Rob Malan, good morning sa imo, no? Gracia Hareta, Merry Christmas dira sa imo. Gracia Hareta sa Silay. Kay Migo Tanual Amar, good morning man and Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year, no? Nico Divina Gracia, sakay yes, okay. Si Miri, good morning. Kay Nonoy Efren Salanap, watching from Taiwan. Ara sa sa Taiwan, taga Hinubaan ni siya, no? Please update kuno and help Hinubaan. Okay. Sige Kay Robert Roma, Action Boy, good morning, Manggali Nag-monitor man siya. Kay Crips, dili ka na kay Crips. Crips Si Tonton. Gina Makapasientos Saraman. Sige, dra ka na, okay. Kay Crips Tonzon, good morning man. Kabankalan, wala pa gid nagbalik ang kuryente ati. Actually sa Negros Occidental ya damo gid ya area nga ang Mawala pa kuryente gid madugay-dugayan kuryente. pa gid, no? Even diri sa Bacolod, gini Action Oo, Boy. sa Makulo damo pa di area nga wala pa kabalik, ha? Wala pa sa ayan. Ito especially sa Kwan, Action Doors sa outside sa Bacolod, mga towns and cities naton, ang NGCP daan may problema man sa ilang mga towers mo. Man, So amo na medyo may kabudlayan gid kita subong sa kuryente mga ka. Basta way man na ko na, double time man ang aton ng mga kuryente men. Kuryente men, do ano ba superhero ba? So amo na mga ka-action, kay diri sa Bacolod gani nga hindi gid man tuman balang halit bala unlike sa ibang area sa Oo, Negros. like May Kabantalan. mga lugar pa di nga wala pa Ilog. kuryente actually. Asa paano koy mayara na tanan? Daw okay na sa panukoy mo kay sakon to daw nagligan nga gabi. To rasunsi na gani sa gabi nagsiga. Sang Sabado. Ang ibang area wala pa kay may mga natumbahan na kahoy, ang mga kwanla, mga kuryente bla, no. Sige lang wag ka double time man nga aton nga mga kwana, mga especially sa Kabankalan no seko na da. Ka double time man ni sila, no. Nonoy Efren Salanap, muna siya kayo naglisin ba, ano. Ray Baryoga, kag Erla Vega, kay Patricia Jimenez del Castillo. Good morning, man. Si Giselle Gali, taga Kwani, taga Payaw. Payaw, Binalbagan. Sa Binalbagan. Good morning nandras sa mga taga Payaw, Binalbagan. Sige. Tiroy Ampon Gali niya. Si Tiroy Ampon. Lay man na iya si Giselle Ampon. Ate, lain mangguroy. Lay man. Sige Kasi mo na iayo. Ayo ya Tiroy. Oh. Giselle ngalan mo, ayo mo Tiroy. Doon ko layo aw. Ikaw bala, Renato, pero yung alam promotion. Hindi bala Ren, Mayo mo ya kaya mo ya. Dorel lang Dorel lang ayo mo ang ngalan mo is Dorilyn. Wala, isang Dorelin. May langgit bala, wala na nasulat sa ako niya birth certificate. Pero sa ako niya baptismal, amo ginaya Dorelin. Dorilyn sa baptismal. Pero sa birth certificate, Dorel lang. Ay, salamat. Agsulat ko sa Dorel mo na, doon nakapuyan na si mama mo. Gin kakasi Talan day, kwaon talan na ang kwa na. ang lean. Bunga sang lean, no? Kalay. Sa subong ko wonder pa ko bala ko tinagalin ang imo ngalan na mo. Sa tita ko gani. May Dorel man yung ngalan. Dorel pero man nga. double R lang galing yung Dorel. Tapos Iman. Oo eh. May ara Dorel ba yung Y? Pero do mga lalaki na sila.
Wala pa ko actually. Dorel na iya. Aside sa, may raman Dory. Kay kung lalaki, Dorel. Dorel kong lalaki. Sa babae, Dorel. So, wala pa ko may aside sa tita ko nga si Dorel, wala pa ko may na-encounter pag din may 26 years in existence. Iban in the nga may Philippines. ngalan yung Dorel. Wala pa ganyan Dorel, kung nga na... Dorin, guro, damo yung mga Dorel. Dorin, ti Balboa rin. Si Nang Francis. Good morning, Nang Francis. Dorin Balboa nga subong PCG na. Oh, di ba? Grabe ang Coast twist Guard. sa iyang ano, no? Sa iyang career. Like from reporter to... Coast Guard. Yes. From reporter. To rescuer. To rescuer. Nagpin Coast Guard siya, no? Grabe si Small but terrible. Dorin. Small but terrible. Correct. Di magulang nyo? Sinang Dorin? Kinang ganyan ba ako, di ba? Anang, oh. Tsakto. Sila ni Manang Kailang? Sila na ni Manang Muglisel. Sila na rin ng glazer. Kahit ni Manang Musila. So, muna siya. Kaya sila ni Nong Martian. Nanan niya ka manong-manongan. Ni Manang Mumarsyan. Sino pang... si Manang Dorel. O si... Karoon na lang ng ibang mga kamanangan. O standby na sa mga balita nasyonal. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa Italia na sang mga balita nasyonal. Nagdangat na sa 75 akong 75 ang napatay sa Pilipinas bangod sang bagyong Odette. Kapin 500,000 ka mga individual naman ang nag-evacuate sa central kag namagatnan nga bahin sang pungsod Pilipinas. Nadulaan man sang signal ang mga telecommunications kag wala man sang linya sang kuryente sa pila ka mga lugar nga ginagyan ni bagyong Odette. Sa probinsya sang Bohol, 49 ang na-report nga napatay, napulo ang inapangita pa kag 13 ang pilason bangod sang bagyo. Ginpaidalom na sa state of calamity ang probinsya sang Bohol.
Nakatipon ang gobyerno nasyonal sa kapin 2 ka bilyon ka pesos bilang pondo nga ibulig sa mga lugar nga apektado sa bagyo Odette. Sunod kay Presidente Rodrigo Duterte ang pondo ang pagkakwaon sa pondo sa COVID-19 pandemic kay iban pa nga opisina. Apang ginpahayag ni Duterte nga lantawon pa sa ilang opisina kung gilayon nga mapanagtag ang pondo sa manatungdan nga local government units. Dugang pa ni Duterte ang 2 ka bilyon nga initial budget ang pagtungaon sa mga lugar nga apektado sa bagyo. Sa records ng National Disaster Risk Reduction Management Council, 700,000 ang na-record nga apektado sa bagyo sa diin, mas sobra 500,000 ang nag-evacuate. Nagdangat naman sa 3,700 kamapulian ang na-report nga totally damaged. 8 ka mga probinsya ang wala sa gyapon sa supply sa kuryente matapos maglaslas ang Bagyo Odette. Sunod kay Energy Undersecretary William Fuentebella, kalakip sa wala pa sa supply sa kuryente ang Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, kag Surigao del Norte. Sunod kay Fuentebella, wala sang power plants ang ginigos ang bagyo apang wala nakaluwas ang transmission lines. Doble man ang ginahimo nga restoration activity para mabalik na ang supply sa kuryente. Sunod pa rin, may mga lugar sa Antique, Iloilo, Cebu, Negros Oriental, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Sur, Davao Oriental, Misamis Occidental, kag Laro del Norte ang wala pa sa supply sa kuryente. Ginmanuan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Energy nga ibalik ang supply ng kuryente sa mga lugar nga apektado sa Bagyo Odette. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, may mga lugar pa nga wala sa gyapon sa kuryente kaangay sang Dinagat Island. Dugang pa ginmanduan man ni Duterte ang Department of Information and Communications Technology nga mag-install sa very small aperture terminal equipment sa Siargao kag mga satellite phones agud masiguro ang nagakaigo ang koordinasyon sa Office of the Civil Defense para sa calamity response. Ginmanduan man ni Duterte ang Department of Agriculture nga sabto ang mga kinanglanon sa mga mananagat nga naguba ang mga sakayan pandagat. Ginpahamtang naman sa Presidente si Social Welfare Secretary Rolly Bautista, kaupod si National Disaster Risk Reduction Management Council Executive Director Ricardo Halad nga mangin crisis managers sa mga lugar nga apektado sang bagyo. Nagbalik na ang biyahe sa mga domestic flights sa Pilipinas nga sadto naguntat matapos maglaslas sa si Bagyo Odette sa Central kanabangat ng gawain sa Pungsod. Sunod kay Philippine Airlines spokesperson Cielo Villaluna, nagbalik ng biyahe sa mga eroplano para sa commercial flights pasado las 2:20 kahapon sang aga Disyembre 19. Las 9 naman sang aga sa nagbalik ang biyahe sa Cebu Pacific kag Air Asia Philippines. Suspendido naman sa gyapon ang commercial flights padulong sa Siargao kag Puerto Princesa, Palawan, bangod nga partially damaged ang mga airport sa among nga mga lugar. Matuod nga ngalan kag phone numbers ang dapat gamiton sa paghimo sang social media accounts. Ini ang napinsara nga pamaagi ni Senate Minority Leader Franklin Drilon para batuan ang mga trolls kag fake accounts sa social media. Ginhimo ini ni Drilon sa pagtalakay sa kinaduso nga SIM Card Registration Act. Sa iya nga hagda ang mga madakpan nga trolls kag fake account users ang mahimo mapreso sang tubtub 12 ka tuig kag 200,000 pesos nga penalidad. Amo man ang magagamit sa mga peke nga ngalan sa pagparehistro sa SIM card. Ginmention na pa ni Drilon nga ang pagparehistro sang phone numbers sa paghimo sang online accounts ang ginhimo na sang pila ka email providers kaangay sang Gmail sa nga Google bilang kabahin sa ila two-step verification. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon.